Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amunid dulong sa inyo. Pagaring atong top story subong nga adlaw, June 1, 2026. Rescuers nga nagkarga sa isa ka pasyente sa highway sa Barangay Sumag sa Bacolod, ipatawag kag liwat ipa-training. Department of Energy ginanunsyo big-time rollback sa buwas. Duha ka suspect sa pag-hold up sa doktor, arestado. Domeng nakagwa na sa PAR, habagat magadalas ang ulan sa Negros. Kag sa Good Vibes, Barangay Granada nang inkampiyon sa Arena Dance Competition sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Domeng nakagwa na sa PAR, habagat magadalas ang ulan sa Negros. 11:30 Lunes ang aga, nagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Domeng. Nagapadulong na ini karon sa Pungsod, Japan. Wala man ini sa gihapon sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Pero bangod sa bagyo, ginabutong sini ang hangin habagat, gani may mga area sa western sang Luzon kag Visayas nga maka-eksperyensya sang pag-ulan. Subong nga Lunes nalakip ang Negros Occidental sa mga probinsya nga posible maka-eksperyensya sa mabaskog nga dapyo sang hangin dala sang habagat. Sabado formal nga ginanunsyo sa pag-asa nga habagat season na sa Pilipinas. Mangin maulano na ang panahon. Damlag paginsiling na sa pag-asa nga bisan may Super El Nino, mangin maulanon sa gihapon ang panahon sa western nga portion sang Pungsod, lakip na ang Negros. Sa number 9, opisyal na nga nagsugod ang Brigada Eskwela nga magalawig tubtub sa Biyernes, Hunyo 5. Sa Negros Occidental High School, unity kag volunteerism ang na-highlight sa pagpilipon sa mga learners sa main building. Nagkarinlain naman nga schedule of activities sa natalana sa kada adlaw, kang isang classroom maintenance kag mga minor repairs. Sa La Castellana, ang programa nag-kick off sa La Castellana Elementary School. Naglagda sa ilang commitment ang mga stakeholders para sa bayanihan sa paaralan. Sa San Enrique, mga police personnel ang naghatag sang seguridad sa Brigada Eskwela Kick-Off kag Brigada Lagan. Sa Don Simplicio Lizares Elementary School kag Talisay GK Hope Sibol Elementary School sa Talisay City, ginpatigayon naman ang pinakauna nga Brigada Eskwela Regional Kick-Off sa bag-o natukod nga Negros Island Region. Si Undersecretary Fatima Panuntongan ang nag-upod sa kick-off ceremony. Iyagin sila nga may 2 billion pesos nga pondo nga ginpain para sa tupad workers nga magabulig sa pagpanglimpyo sa mga eskwelahan. Samtang sa Negros Island Region, may 1,070,517 ka mga learners pagkatapos pa sa enrollment period kag mapatod ang final number of learners. Sa number 8, opisyal na naglagda sang partnership ang iPhone kag Nizard para sa 2027 nga Organic World Congress sa Negros Occidental. Sang Biyernes naglagda na ang International Federation of Organic Agriculture Movements o kun iPhone Organics International para sa isa ka partnership kaupod ang Negros Island Sustainable Agriculture and Rural Development Incorporated o kun Nizard sa pag-host ng 22nd iPhone Organic World Congress and General Assembly sa 2027. Ginlagdaan ang agreement ni iPhone Organics International Vice President Marco Schlotter kag Nizard President Edgardo Uchat. Tuyo sini nga mapabakod pagid ang global collaboration para sa organic agriculture kag sustainable farming development. Mismo si Governor Eugenio C. Lacson ang nagsaksi sa ceremonial signing upod Sunday Provincial Legal Officer Alberto Nelius Jr. kag Nizard Trustee Albert Wong. Ang among international event
anatalana sa November 2027 kag iga-host sa provincial government sa Negros Occidental. Ginapaabot ang pagtililipon sa mga global leaders, mga practitioner, researcher kag advocates sa organic agriculture. Ang pagtililipon nagahatag sang platform para sa pagbayluhanay sa ihibalo policy dialogue kag pagtin-ad pagid sang sustainable kag regenerative farming systems. Just reminding our audience, our farmers and our fisher folks in Negros Island, including Siquijor, Okay. Yeah, NIR. NIR, because this is not an event for only us. It's the event for the Philippines. So like, when you talk to the international guests, they'll say, okay, we're going to attend the Organic World Congress in the Philippines. See? So It's always, not just Negros. no, they'll always say, oh, it's going to be in the Philippines. It's very important. We're representing our country. We'll show them the way on how we can do, not so dependent on importing chemicals and fertilizer. It's a huge chance also for your politics to say what political paths you can go. And you have so many challenges to your logistics due to the many islands you have and everything, so that in many places organic is the only chance. Yeah? Also now, look on the oil price, that means fertilizers are becoming so expensive. Yeah, it's not sustainable. So conventional farming means you depend on all this fossil fuels and everything, which means organic makes you quite independent because it's really based on closed cycles, on knowledge and less inputs. So it's a big opportunity to raise awareness here, also to support the whole Philippine economy. Sa number 7, masobra sa 2 million pesos nga shabu nakuha sa teenager sa Bacolod. Nagresulta sa pagkakumpiskar sa ginabulubanta 2,176,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok Tahong, Barangay 2 sa Bacolod City pasado las 2 sang kaagahon sa Domingo, Mayo 31. Gindakop ang solterito nga si alias Nash, 19 anyos, taga Barangay 2 matapos magbaligya sang droga sa police kosher buyer, kabaylo sang 1,000 pesos. Nakuha sa subject ang 6 ka pakete kag 4 ka knot-tied plastic nga may unod nga kaping 320 grams sang ginasuspetsuhan shabu. Kaso nga pagbaligya kag possession sang dangerous drugs ang ginpasaka batok sa solterito. Sa number 6, tulan sang tao na sapwan sa kampo sa Murcia. Nagapang abuno ang isa ka nagaobra sa kampo sang iya makitaan ang mga tulan sa La Purisima Concepcion, Hacienda Roja sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia, Negros Occidental, mga alas 9:30 sang agas ng Sabado, Mayo 30. Sunod sa kabo nga si alias Ronilo. Nagpangayo sila sa bulig sa Murcia PNP matapos mo kumpirmar nga ang mga nakitaan nga tulan iya sang tawo. Nagpakig-angot ng Murcia PNP sa scene of the crime operatives para sa dugang nga examination. Sa karon padayon pa nga ginahibalo ang identity sa nasambit nga skeletal remains. Sa number 5, duha ka suspect sa pagpatay sa kay Freya Go ginkasuhan na. Ginkabig na nga case cleared ni Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadumia ang kaso ni Freya May Go matapos nga nakilalaan na sang kapulisan ang duha ka suspect sa likod sang pagpanghimulos kag pagpatay sa menor de edad. Si Go nasapwan nga patay sa reclamation area sa Oktubre 22, 2025. Matapos ang 7 ka bulan nga investigasyon, tigayo na ang ginpasakaan sa kapulisan sang kaso nga rape with homicide ang duha ka suspect. Suno kay Rebadumia, ilan natumod ang duha ka suspect bangod sa mga scientific evidence kag sa bulig man sa mga CCTV footages
kag communications devices. Wala pa ginhingadlan sa kapulisan ang mga suspect. Bangod ginpaabot pa lang nga makagwa sini nga semana ang mga warrant of arrest batok sa ila. Dugang naman ni Mayor Greg Gasataya ang pagpasakas ng kaso sa mga suspect ang isa sa mga dakong accomplishment sa BCPO. Unsolved cases natin. So isa na sa breakthrough natin through the help of among the scientific wala nita na pinaka-request sa tanan communication i-provide natin kita. So amo na siya naging option sa tanan natin. Naging trim down ang tanan niya person of interest natin. Hasta na lang po pag nag-find ang mother ni Freya sa duwa ka tao. So napalitan ng kaisa kaso. Duwa ka personality. After 7 months na sulbal sa atong katapos sa kapulisan, isa siya sa pinaka makasirigmit nga krimen nga nagdunta last year involving a minor na rape kag tayo kinigil sa may reclamation. Most of the details arat na sa korte, no? So kami itugyan na muna sa korte. Ang mga suspect Sa number 4, duha ka suspect sa pag-hold up sa doktor, arestado. Dakop sa duha ka separado nga police operation sa weekend, ang duha ka mga persona nga ginatudlo amo ang nag-hold up sa isa ka doktora sa Barangay 19, Bacolod City sadtong Mayo 28 sang gabi. Una nga nadakpan amo si alias Rem, 37 anyos, residente sa Barangay 40 sa ginihimo nga operation sang Station 1 sa Barangay Hall sang Barangay 40 sadtong Sabado, Mayo 30. Ang ikaduha nga suspect nga si alias Shander, 32 anyos, taga Barangay Kabug sa Bacolod, ang nadakop sa Domingo sa kaagahon, Mayo 31 sa joint operation sang Station 1 kag City Intelligence Unit. Na-recover sang kapulisan ang duha ka cellphone sang biktima pati na ang motor nga gingamit sa mga suspect. Positibo nga ginkilala sa biktima nga si alias Jaire ang duha ka mga suspect nga amo ang nag-hold up sa iya samtang siya ang nagalakat pakadto sa iyang apartment. Nakuhaan sang closed-circuit television camera footages ang pagtinguha sang doktora nga makapalagyo, ang paglugas sa iya sing isa sa mga suspect kag pagkuha sang iya nga bag. Antes madakpan ang mga suspect, nagtanyag ang Bacolod City Police Office kag Bacolod Mayor Greg Gasataya sang 200,000 pesos na padya sa makahatag impormasyon agud madakop ang mga suspect. Nagapangabay si Police Colonel Eugene Rebadumia, City Director ng BCPO, sa mga biktima sa mga kawatan nga kung mahimo mag-file gid sang kaso kung ma-identify ang mga robbery suspects. Cases natin sa robbery as of January to May 30 is 20 incident. We have 20 incident. We learned, pag ginamit na learned is na-file ang kaso pero wala na-identify ng suspect. Wala na-nakpan siya. Then we have 17 sold. But sila nadakpan ang suspect, na-file ang kaso. Then we have 5 na wala nag-file sa kaso. Affidavit, nag-file sa affidavit of non-interest. Then, ang isa na rin naman niya under investigation ay ang isa sa station 8. So, amo na niya ako niyang unsolved natin sa book. Kag ang iningapan ko mga kayo. Sa number 3, Department of Energy ginanunsyo ang big-time rollback sa buwas. Sunod kay DOE Secretary Sharon Garin, may palaabuton nga masobra sa 4 pesos na rollback sa kada litro sang gasolina. Masobra naman sa 9 pesos ang rollback sa diesel, kag masobra naman sa 10 pesos sa kada litro sang kerosene. Ini ang minimum nga rollback sunod sa tiglikong, pero dugang pa niya, may iban nga mga kumpanya sang nangis nga nag-abansa na sa pag-rollback. Ang iban, ginamat-amat ini patuman, kag mayara man sa mga kumpanya nga mas manubo pa diri ang i-rollback. Samtang ginanunsyo man sang ahensya nga yara sa
3 pesos and 41 centavos per kilogram ang maximum nga mapatuman nga saka sa bilis ng LPG para sa bulan sang Hunyo, pero sa karon wala pa sang kumpanya nga nag-anunsyo nga mapasaka sang bili sang LPG. Sa number 2, 9,970 ka mga sugarcane workers nga sa tuanay na apektuhan sang Bagyo Tino ang kabilugan nga magabaton sang bulig pinansyal. Sunod sa dole, 3,750 sa target ang nakabaton. Ginsiling ni Gretchen Pasola ng head sa Department of Labor and Employment Negros Occidental, ang una pa lamang at tranche sang assistance ang tigayon nila na release. Tig 1,000 pesos na nabaton sang kada worker. Ang pondo ang gikan sa Social Amelioration Program. Ang mga benepisyaryo, ang mga sugarcane workers, gikan sa mga sugar mills sa Negros Occidental. Ang initial na payout naglakip sa mga workers gikan sa Biscom, Universal Robina Corporation sa NEDCO, and La Carlota, Sagay Central Incorporated, Hawaiian Philippine Company kag Victoria's Milling Company. Dalaman diri ang mga mill workers kag field workers nga ang mga palangitanan labing naapektuhan sang bagyo. Ginapasalig sang dole ang mga sugarcane workers kag stakeholders nga padayon ang ilang nga paghikot para ma-release ang amo nga assistance. Padayon ang ilang nga paghatag sang bulig sa mga apektado nga komunidad para sila maka-recover gikan sa pag-igo sa kalamidad. Kag sa number 1, mga rescuers ang barangay Sumag sa viral nga video bangod sa ginaalagar sala nga pagkarga sang pasyente ang ipatawag sang Bacolod City RRMO para sa isa ka refresher nga training. Nakuha ang ini nga video sang Domingo nga adlaw sa Araneta Street sa barangay Sumag, Bacolod City, kung sa diin nagbungguanay ang duha ka salakyan kagang isa ka motorsiklo. Patay sa insidente si alias Joshua na nagapadulong sa norte nga bahin sang dalan matapos nga mag-overtake ini kag nakabunggo sa isa ka salakyan nga nagapadulong sa sur. Bangod sa kakusog sang impact, nagtabog ang biktima kag nakabunggo pagid sa isa ka salakyan nga gintunaan sang iya kamatayon. Bangod sa ginaalagar nga pag-mishandle sa pasyente, natala na nga ipatawag sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga rescuer nga makita sa video. Ginsalin ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno sa CDRRMO, na sa iya paglantaw, may mga tikanggid man nga wala nahimo ang mga rescuers, samta nagresponde sa amo nga insidente. Dugang naman ni Bacolod City Mayor Greg Zataya sa Martes, tanan nga mga barangay nga mayara sang ambulansya ang ipatawag man sang syudad. Agud mahibaluan ay kasarang sang drivers kag rescuers. Matapos sinihatagan sang CDRRMO sang refresher training ang rescuers sa barangay Sumag. Sa records ng CDRRMO, napulo pa lang ka mga barangay ang may kaugalingon nga ambulansya nga nagikan man sa syudad. So makita mo gid man nga wala nila na secure mayo ang pasyente before nila gitbit bala. Bali may mga protocol sila dok nga nalaktawan or measures. Mas measure sila nga nalaktawan sa during sa rescue. Pero hindi ko ano maghambal nga although nga makita nato sa video do medyo may aragin man sila lapses. Nagkandak kami training last year. Supposedly equipped na sila with all the skills needed na magsakay ka sa ambulansya. So ipa-check lang ang tatanan na nagsakay sa ambulansya. If naka-undergo training, kung wala pa, then we'll do a proactive effort. No? That's what we are doing right now.
Sa Good Vibes, tatlo kadlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival, nagtakop na. Barangay Granada, nangin kampiyon sa Arena Dance Competition. May report si Richard Caballero. Nangin madinuagon ang tatlo ka adlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2026 sa Bacolod City. Nangin highlights ng sininga kaywatan ang street dance and arena competition nga ginpatigayon sa The Upper East sang Mega World, kung sa diin nagdagsa ang linibo ka mga tumalanaw. 7 ka barangay ang nagpaindis-indi sa ASEAN theme nga dance competition. Luyag sang organizers nga masapakan ang Chicken Inasal Festival sa mga katupad nga pungsod sang Pilipinas. Rason nga ila man ginpasundayag ang nagkalain-lain nga kultura sang ASEAN countries. Kag syempre, hindi madula sa istorya kung paano madala sa amo nga mga pungsod ang Chicken Inasal sang Bacolod. Yan sa buong year, di ba? So in tribute of that, why not make the theme ASEAN para who knows that this can be a step for us to para ma-catch ang ilang attention and produce an opportunity in the future for this cultural thing that we're doing. Muna siya basi masapakan, so manotice nila, ma-appreciate nila. Who knows, next year mapadala din sila ambassadors or whatever nga to show appreciation and trust man sa aton sa Ginobrada. Paagi sa isa ka istorya kung paano ipakilala sa kultura sa Timor-Leste ang Chicken Inasal sang Bacolod, nakuha sa Barangay Granada ang kampyonato sa Arena Dance Competition. Our champion is Barangay Granada! Bisan sa kakulang sa budget kag malipot nga preparasyon, ginpierde sa Barangay Granada ang anong pagid ka mga barangay nga nagpasakop sa amo nga kompetisyon. Grabe kami excited kaya nakuha na muna ang championship na award. It's because nga for less than 2 weeks nga practice, nagdamo na mo struggles, still na-clutch namon ang champion nga award. Also, it's a privilege and an honor to be here. Way back 2024, nag-join kami, second runner-up. Then last year, wala kami naka-join sa Granada, pero bata kami. Then nabalik kami liwat sa Granada. Then we bring back the crown to Barangay Granada. Nangin runners-up sa Arena Dance ang Barangay 12 kag Barangay Tungub. Samtang nakuha naman sa Barangay 12 nga nagrepresentar sa Malaysia ang kadalagan sa street dance competition. Mayara man sang float sa mga kilala nga kalan-an sang inasal nga manok nga ginparada sa The Upper East. Ini ang tuigan na nga selebrasyon sa Bacolod kag kada tuig. Nagadamo ang taho nga nagadagsa sa amo nga kapistahan. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Shona Pagran, maying hapon na Negros Island. Salamat Digicast Negros sa mga news update. God bless sa tanan. Maricon Songkip Valladores, maying hapon Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Bacolod. Annie Lee, good afternoon Digicast Negros watching from Barangay Bata. Hello to David Ezra Israel. Hello daw. Kagamayatong top 10 stories of the day, tubdubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.